Isa ang napatay samtang 25 pagidan na samaran sa pagpanglutang sa Akron, Ohio sa Estados Unidos. Sunod sa Akron Police Department, nabatian ang linupok sa Kelly Avenue kag sa 8th Avenue. Madamo nga biktima ang dali-dali nga gindala sa ospital bangod sang igo sang bala. Na-recover sa crime scene ang madamo nga basiyo sang pusil. Wala pa sang impormasyon nga ginpagwaang kapulisan kaangot sa mga suspect kag sa mga biktima. Patay ang kandidato sa isa ka lokal nga posisyon matapos gintiro sa Western Mexico antes magbukas ang presinto para sa general election sa mga pungsod. Ang biktima nga si Israel Delgado Vega ang ginlutang sa guwasang ilapuloyan sang riding in tandem nga mga suspect. Si Vega ang ika-38 na nga tawo nga ginpatay antes ang eleksyon kag ini ang ginakabig subong nga isa sa pinakamadugo sa kasaysayan sang pungsod.